Legacy. Isa ka mahalalon nga tinaga nga nagakahulugan, nahimuan nga hindi malimtan, mapabugal, kag magapadayon. Home. Puloy-an sang isa ka pamilya, mag-abyan, o kon organisasyon. Sa sini nga mga tinaga, nagali ang pangalan sang isa ka balay sa Barangay 27, Syudad sang Bacolod, ang Legacy Home. Updin ninyo ako kag aton tukibon ang istorya sa likod sang Legacy Home. So kung sang una, ang gina-provide namon mostly sa mga scholars are for transportation, allowance, or rice subsidy, hambal namon tilawan ta i-gather ang iban nga mga college scholars nga kinahanglan sang place to stay kag sang internet connection. So nabrihan ta ang Legacy Home. Of course, mga kakso ng isa ka balay, dapat na Iloy. Ang tupad ko, amo ng ilang nga ginakabig ng Iloy. Amo si Dr. Richel Verde Parado. At the same time, ang founder sa Sowing Legacy Movement Incorporated. Damo na yung organisasyon nila nga gindihon, yung forma. Pero siguro, amo siguro isa ka memorable gid no ang SLM kaya nga Legacy Home. Ang Legacy Home gid. So this is like our baby nga organization. Kag happy kami nga gatubo siya. Kag excited kami no nga ang mga scholars, kag mga volunteers ga-lead man sila. Kay this is not about us. Para sa amon, this is something nga ginabili namon sa ila kag sa community. This is our legacy. Okay, mga kakson, tukibo na to ng istorya sa likod sang Legacy Home dili sa atong paglibot sa sininga puloy-an. Ang istorya sa likod sang Legacy Home. Ang Sowing Legacy Movement nga isa ka non-government organization ang nagasapupo sang 55 ka mga maalam, mapisan, kag mabuot nga estudyante. Sila man ang naghatag sang allowance para sa pag-eskwela sang mga ini. So, ang Sowing Legacy Movement Incorporated is a volunteer-based ng organization. Dili kami nag-start sa Negros Occidental. Ang amon nga mga projects before are distribution of school supplies, and then yara kami mga fundraising. Kag later on, nag-evolve siya into this campaign nga ginatawag namon Pledge 30 campaign. So nag-start ni nga idea nga why not we ask our friends no, nga mag-donate 30 pesos kada bulan or 1 pesos per day to support our scholarship program. So sang 2014 ginsugura namon siya sa 3 ka scholars, and nahilipay kami no nga may mga lugar di sa Pilipinas nga naghambal nga gusto man nila i-try ang muna nga project kag gin-adapt nila. So now we have 53 scholars all over the Philippines, kag lain-lain nga level of support ang ginahatag namon sa ila, depende man sa mga chapter kag sa available nga mga sponsors. Pero most likely ang Pledge 30 evolve around giving financial support sa pag-eskwela sa mga bata, tama na? Yes, so ang purpose na sang pagtawag na sang bulig para mag-donate is for the scholarship program. So ang una namon ng mga scholars are children workers or those man nga mga estudyante no hindi gid sila maka-excel sa school kay because they have to work. So sila nga mon una nga hambal namon gintayaan kay gapati kami no nga kung gusto ta mag create gid sang impact kag i-change ta gid ang let's say no ang sistema sang kapigaduhon, dapat ang opportunity i-share ta sa tanan. So una namon gintap ang mga usually wala niya mega-offer scholarship program para sa ila. Kag man siyang organization no, nagtap man siya sang later on sa mga poor but deserving students. Okay. May nakagraduate na. May duwa ka college graduates no since ang pag-start sa 2014 kay nag-start sila nga college na, pero ang iban tanga mga scholars elementary, high school kag senior high pa lang subok. Kag sa pag-start sang pandemic sang January of this year ginabrihan ni namon no ang ginatawag naton subo nga Legacy Home. Kami mga scholars kita nga napudlayan sa ilang internet connection kay balanta man nga nag-shift ang mode of education. Dugang pan ni Verde Prado. Ang Legacy Home ang wala lamang nagaserbi nga balay para sa mga eskolar. Iniman ang ginhimo nila nga isa ka lugar para makanegosyo o kon ang ginatawag nga income generating project. Sa sulod mismo sang sini nga pulian, diri gintukod ang Legacy Cafe. Isa ka kapihan o kon kalan-an
nga nagaserbe bilang negosyo sang legacy home nga makabulig man sa pagsostener sa mga kinahanglanon sa mga eskolar sa sulod sa amo nga puloy-an. Ang interesting pag ginadi sa legacy home is nag-evolve kami no into other nga mga initiatives para maka-earn man siya. So gin-convert namon ang sala sang legacy home into legacy cafe. Gin-open siya namon sang February 14 man of this year. Kag sa next year i-launch siya namon, i-open siya namon sa Gwa para mas damo ang maka-help. Kada pagbisita di sila, hindi lang sila inom kape, but they get to help man ang organization. Wala labot sa pagtuon ang mga eskolar man ang nagapanguna sa mga environmental initiatives sa syudad sang Bacolod. Mismo ang Legacy Home ang naging sentro sang Bacolod Corn, isa ka environmental group sa syudad sang Bacolod nga nagabulig sa mga pamatanon nga makatuon kung paano balatipigan ang dunang manggad. Hello everyone, ako gali si Dustin Ryan E. Veridiano, one of the scholars of Sewing Legacy Movement Incorporated. Sunod naman kay Dustin Ryan Veridiano, 20 anyos, isa ka eskolar. Sadto, wala na niya ginadumdum nga maka-eskwela pa bangod sang kapigaduhon. Apang, sumugod sa nakilala niya ang mga miyembro sang SLM, digto kang nagbag-o ang tanan. For me, SLM grew up with me because I met them at a very young, tender age, at the age of 14 years old, and I was their participant sa ilang leadership seminar. But I wasn't a scholar automatically because I volunteered first. So, our relationship is very personal because I just shared my story when we're eating barehandedly. Then, the next thing I know, they already offered a seat on their scholarship program. And my life isn't also that easy. I also have a hard life. I also experienced poverty in different forms. But what changed my life when I entered the organization is that the scholarship program is not just simply them providing our needs in terms of our schooling, but they also train us, they harness us. They want us to be independent. They want us to have that sense of responsibility na after namon sa scholarship program, we become citizens that is worth respecting, that is dignified, and that is also nga makabuligid sa tanan. And they inhibit that on us. So I think what is special about SLMI and other let's say in comparison with other scholarship program, because they don't only provide your needs, but holistically they trained and developed you. Legacy Home is a home itself. Kasi when I'm a former seafarer, and recently I was diagnosed with a chronic disease, so that had prompted me to pause my career. But Legacy Home that will always be there, and it's open for everyone. And ang kay despite of what had happened in the years and in terms of personal growth, they are still here regardless of what had happened. So amo yung pinaka-special because they are always here. Kung tulukon ang Legacy Home, isa lamang ka simple nga balay. Apang susulod sini, masaksihan ang matuod nga pagpalangga, paghinangpanay, paghinirupay, kag pag-ulikid sa isig kapareho. Ang legacy sa akon is a way of life. So, ang madumduman ta, hindi lang ang mga butang nga matukod ta or mapatindog because all of those could be taken away from us. Pero ang aton nga way of life, ang aton pangabuhi, ang aton examples, amo na siya ang madumduman, kag amo na ang maka-help man no, transform kag panami sa iban pagid nga kabuhi. Ako si Aksyon John Diaz. Sa diin ka man nga bahin sang Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.